Mga kapuso, DA-6 nagpatigayon sa cloudseeding sa isla sa Panay, apisar sa pag-ulan-ulan. Cloudseeding kinahanglanon pa sa gihapon sa mga mangunguma pangod hindi pa bastante ang tubig sa kumahan suno sa DA-6. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Sa tunga sang pagbubo sang ulan sa pagsulod sang rainy season, nagsugod man ang cloud seeding activity sa Department of Agriculture 6 sang Hunyo 12 kag 13 sa isla sang Panay. Suno sa Regional Director sang DA-6, kinahanglanon pa sa gihapon ang cloud seeding bangod base sa ilang monitoring, kulang pa ang tubig sa mga kaumahan. Wala naman makapatigayon sang aktibidad sa isla sang Negros bangod sang paglupok sang Mount Calaon sang Hunyo 3. 30 ka beses ang igapatigayon niya cloud seeding gani may nabilin pa ini nga 28 ka sorties. Ina-assess natin kung ito bang 30 days natin ito ay sapat na o itong 30 sorties natin ay sapat na. Kung hindi ay posible pa tayong posible pang magkaroon ng karagdagan. So hopefully ma-induce na natin ang makatulong ito para maka-induce ng ulan. Ang kakulang sang tubig, ang ginpabutyag man sa pila ka mga mangunguma sa Banawasang Leganes. Apang suno sa ila, mas maayo kung tani nga sang Mayo pa nagsugod ang cloud seeding bangod amo ini ang ila planting season. Nagtigayon daan sang uran, makasabog kami daan. Delayed na gani. Ang kamayo padada ko na sige uran Iti mo ran itasar tubig. Pagklaro sang DA-6, wala sila makapatigayon sa aktibidad sa tion sang El Nino. Bangod base sa weekly monitoring sang Bureau of Soils and Water Management, wala sang seedable clouds o kon panganod nga mahimo makatuga sang pag-ulan. Pag walang panggagalingan ang tubig, hindi tayo pwedeng magpatubig. 6 million pesos ang ginpain nga pondo sang DA-6 sa cloud seeding activity. Isa ka sortie, ini ang makadulot sang isa lang ka oras nga pag-ulan. Ginklaro man sang DA-6 nga ang naeksperyensyahan nga pag-ulan-ulan ang tungod yara na ang pungsod sa rainy season. Sunod sa Pag-asa Ilo-Ilo, Mayo 29 ang nagsugod ng rainy season kag amo ang rason sang pag-ulan-ulan. Hindi man nila mamonitor ang mga panganon nga ginagamit sa cloud seeding. Nagsulod ng aton nga tag-ululan o kana aton nga rainy season, that's why sa karon experience naton nga any time of the day may mga pag-ulan na kita na-experience. Samtang sumugod kahapon June 18, ginsuspender na sa Pag-asa ang Heat Index Advisory sini tubtob sa katapusan sa Pebrero sa 2025. Inibangot sa padayon nga pagbuhin sa mga lugar nga may mataas nga heat index, pagtupa sang ulan kag pagtakop sang El Nino. Upod Kirmel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.